Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio. Action na Radio Philippines Standard Time, las 5 unra. Good afternoon, mayong hapon naman, Bacolod kag Pilipinas. Yari kita sa isa naman kapag pangalagad sang inyo sa nga pala tuntunan. Action Reports Afternoon Edition, inyo ka-action. Action na Marlon Hervaya, medyo mapangpaang ang panahon subong. Dawa parihuman kapaang sang kampanyahanay. Asang mga nagahagal kag nagaharahara nga mga kandidato sa eleksyon. Pitsa 16 na kita sa bulan sang Pebrero tuwig 2022. Mayara sang pilan na lamang kaadlaw, 81 kaadlaw na lamang mga ka-aksyon, adlaw na sang paghukom. Adlaw sang eleksyon na rin sa pungsod sang Pilipinas. Kamusta kato sa rin mga ka-aksyon? Sa lubat of din ninyo kami sa liwat man nga arang kakagaratsada naton sa nga mga balita isyo. Kag tulo tipsing lang nga kulo komentaryo ay medyo ginalagas na lang ato sa mga minutos eh. Welcome sa nga pala tunturan. Inyo ka-action Marlon Herobaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Ano tuntayin sige na mga nagabaga nga mga balita. Una kita sa balita lokal. Ang Bacolod kag Negros Occidental kamustahon sa unang adlaw sa pagsugod sa pagbalik implementasyon sa Alert Level 2 nga estado angot sa COVID-19. Balik Alert Level 2 kamanti na kaagi naman kita mo. Naggaliligag nga mga binula na kaagi na kita nga ara kita sa Alert Level 2 o galing bagod sa pagbotsyog saka magdamo sang active cases sa COVID-19 sumaka mga ka-aksyon ng alerto. Di subong good news kay nagnubo-nubo. Pero aton hibaloon mga ka-aksyon. Kay ang alert level 2 may mga pagsulundan nga ginhalog-halogan na. Pero medyo damo sang naglibog ang pinsara kun ulo. Bangod ba pila sa mga punto nga hindi klaro kag daw nagbunggo man sa pagsulundan sang iban nga lugar. Ikaduwang adlaw buwas aton man panilagan kung bala ado naman ang iban pa nga mga yamo kang iban nga mga reklamo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ano pa kinibas sa nga balita sa bansang lokal? Baligya Shabu. May bus operations na naman sa mga hapon. Daw pareho lang ni mga ka-aksyon sang surata kung musika balangan non-stop na midlay pa. Pero balagyaan na illegal nga droga. Sino naman ining bag-ul na nakpan man, kag pinusasan man. Nga hindi gid matulotap na ining pagsulod sa illegal nga droga diri sa Bacolod. Ano gakatabo man ang madakpan, pusasan, presohon, kasuhan. Pero ano ang nagakatabo? Ano, blastada may nagabulos na yon bligya? O kung basi may nagakatabo nga isa, duwa, kon tatlo ang madakpan ang nagabulos baligya, 4, 5 kon anom. Muna basi bla, amo na nga rason ko nga nga sige gapon ang pagsulod ka paglinapta sa illegal nga droga, partikular ang Shabu. Diri sa may sunod sa Bacolod. Anong boss sa lingos mas damo ang nagabulos sang sa mga nagakarakpan. Tikon sa mga sinakaay para sa presyosang gatong gamay ang ginadubo. Pero dako ang ginasaka. Lain pag hindi ka sakit ni matian nga balita kon presyo sang gatong. Ang paghambalan ka mati hambal sang Department of Energy Departamento pang Enerhiya dari sa pungsod Pilipinas.
ang pagsaka sa presyo sang gatong masigig-sige ni until bulan sang Pebrero. Kaya rason sila nagasigi magkunong saka sa presyo sa pangkalibutanon nga merkado. Di anong mahimo nyo na? Abayan nyo lang na. Ano ba ganyan ba sa ringa balita sa lokal? Ang pila ka mga sumalakdag sa kandidato kung mismo mga kandidato along ka ginahinay ka mo sa sa publiko o kung pag-post sa mga tinaga nga nagaingganyo sa mga botante. Kaya man may ara sang siguro wala ni matalo pangdanla. Pero may ara kandidato diri sa lokal mga ka-aksyon. Diri sa Negros Occidental may natalo pangdan na may ara sang supporter kon mga supporters ang nag-post sa social media kag nanawagan nga botohon mo ang ila sa ringa na suportahan nga kandidato. Ang gin-post maka-aksyon may ara ya tinaga gidya nga iboto para sa amuning nga posisyon. Oy nano ni base kon isa ka mo sang sampulan sang komisyon ng eleksyon sa Ulihibla. Dong ati kon lantawon tawag gid man sang kasuguan mo nga nagadumili sa pagpatabi kon pagbutang sa campaign materials sa mga kandidato bisan way mga umpisang campaign period. Pagusto na sila kag pagusto man sa karakoon pati sa mga lugar nga nabutangan nagapinagusto man. Pero ang iban may ara ng katinaga nga nakabutang nga botohon mo o kon iboto o kon vote ang kandidato ginapapilian lokal nga posisyon. Oy base mabutang ka mo sa lang-alang kung peligro ni. Kaya sa subong mga ka-aksyon, pwede pa lamang makabutang sang tinaga nga botohon, iboto kon vote. Amo yung mga kandidato sa nasyonal nga posisyon. Kay nagligad lang nga Pebrero 8, nagsugod na ila sa nga campaign period. Pero sa lokal wala pa, kaya naumpisa pa rin Marso 25. Amo na gani nga nagligad pa nga tinuig, kita nyo. After sa filing sang COC, bisan wa pagani sa filing COC mo, may mga tarpulin sa kon campaign materials na mamakitaan, nawong sang mga kandidato kag nagkandidato. Pero kita nyo may tinaga nga buto, vote or iboto, why? Why gid ka nga, hindi pa pwede, kay why pa ka umpisa campaign period. Pero diri sa Negros Occidental sa Rasaling Tana, may ara iya pila ka mga nagakandidato lokal nga posisyon nga may tinaga niya nga ibuto ang nagaengganyo sa mga botante. Ano to kung paano ini talopang doon sang ato sa commission. Tama na nga balta parang dyan tayo rin ilang ay base matalopang tan kag kamo ang ireklamo bla. Kaya pa nabutang tingog sa mga pigado. Iboto. Hala, sige nyo. I-testingin nyo bla sa mga kandidato na sa lokal nga posisyon. Butang ka ba na bala poster kon tarpulin, no? Nga may tinaga na nga vote, butohon or iboto. Para mabalaan nyo bla kung anong atubangon yung violation. Ang kandidato sa pagka-presidente, vice-presidente, party list representatives o kon party list groups, hindi iya kay representative kundi party list grupo ya mo ang dapat butang na iningalan. Ka mga senador, amo pala na iya ang pwede nga makabutang sa tiraga nga vote, buto kon ibuto. Kay man nagumpisa ila sa campaign period na nagligad nga Pebrero 8. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Konsehal Rojas nagpahanumdum hindi pwede ang negative antigen self-test kits para sa mga inbound travelers. Ngaway pa makaagi bakuna kontra COVID-19 o kon partially vaccinated. Importante ni kamunti ang mga aming buno ko nga sa pagsugod sa sang alert level 2 na nga status sa nga Bacolod kag Negros Occidental. Ang travel requirements medyo hindi klaro sa Negros Saron kag Bacolod nun. Hindi man kay tarang-tarang gid way maklaruhan, kundi may ara nga daw may naga-question lang kag may nagapamangkot lang. Hey!
Ang sabahin naman sa nga balita nasyonal COVID-19. Ang COVID-19 magkakson daw ay nagibang tanto ginahambalan. Ang ginatutukan sa karon amaning hulag sa mga kandidato ho. Ang kampanya kag ang natala ng eleksyon sa bulan sa Mayo. Ang Comelec naghambal nga bukas sila sa pag-review sa mga guidelines sa kung pagsulundan angot sa in-person campaigning sa eleksyon 2022. Amaning sabat sang Comelec matapos pabaton ang damo-damo ng mga reklamo halin sa mga mismo kandidato. Ang ginareklamo sang kandidato, hindi pareho nila kandidato. Kundi ang ginareklamo, kaya daw hindi sila tanto kahulag. Tungod sa gina-implementar sa mga guidelines tungod sa COVID-19. Si Acting Comelec Chairman Socorro Inting nagsiling subong nga hapon nga ang Comelec Resolution amo nang naghahatag sa mga pagsulundan amo nang ginabasihan. Nga naghatag sa mga pagsulundan sa election 2022 campaign ang ginbalay na gindihon na ginplastar na sang ang ato sa gobyerno dari sa Pilipinas nagpaidalom sa pila ka mga lugar sa alert level 3. Di subong damo-damo gapon alert level 3 may 7 kita gapon ka mga lugar dari sa Pilipinas nga alert level 3 gihapon umpisa subong tubtob sa Feb 28. Di ginbase ina hambal sang Comelec sa IATF guidelines. Di subong nga damo na sa mga lugar nga ginpamanaugan ng alert status from 3 to alert level 2 o kung ang iban base kung dason nga bulan ma-alert level 1 naman. Kambal sang Comelec naman laban nga ligwaton nilang campaign rules. Isa diri sang gintumod among posible nga pagdula sang restrictions sa attendance. Man pating ka namoon sang luyag magtambong sa rally, campaign rally, magkakson sa pagtelelipon sang mga kandidato, may limitation mo. Iba si isa ina sa dulaon. Pero ari ang ginahulat gid sang kalabanan. Kung bala mag-alert level 1 o kung mag-new normal, way na sa alert status, ang isa ka lugar, ayhan, madula naman na pagsuksok sang face mask. Ang hambal sang Comelec ang pagsuksok sang face mask, laban-laban nga sigihon gyapon na. Pero ang pagsuksok sang face shields, kasi kung amo na yang pwede nga dulaon na sang dalayon. Tanda mo na sang natakan gahalak suksok sang face mask mo. Di ba? Laberigid ang face mask nga nasuksok mo, saksman na naway ilis-ilis, bla katol naman na. Iban sakbulan, katol naman na. Wala gibang tanto gina estrikto sa mga sa ato sa mga otoridad ka gobyerno. Ang pagsuksok sang face mask, damo kita sa nakitaan na si Platanda. Naway naman gani ka suksok face mask, arandad di ba no? Sa dalanon, sa pampubliko nga lugar. Amo na ang ginbasihan nga pagsulundan kung nga adamo sa mga kandidato ang nagareklamo sa buong kabante sa nasalintana o ganahigta ng lesa ng hulag. Ay ang ginabasihan sa mga guidelines iya pa sang national nga gobyerno pagi sa National Interagency Task Force. Aksyon Radio. Di sa in-person campaigns sa idalom sa mga lugar nga may ara pa sa alert level category, ang ginadumilian da una pagpangamusta, ang pagbiso-biso, paghalok, arm in any action nga naga-imbolbar sang physical contact sa mga kandidato ila sa diupod kag sa mga ginakampanyahan nila. Di kili pwede ni. Ugay na. Tamo sang kita ka selfie gani, ka live video gani, kakamustahan na yung mga ginagaagbiyanay. Ang pag-selfies, photographs, and other similar activities nga naga-require sang close proximity sa mga kandidato kaiban nga tawo.
Damo ni diri sa Negros Occidental Bacolod City ho. Ayo social media kita nyo bla. Ya kamustahan ay gani da. Ya biso-biso pa. Inaway pa mag-umpisa ang opisyal na kampanya sa mga lokal nga kandidato. Wado nalipatan ka daw na galing na sunod. Ang campaign rules sa ginatawag nga in-person campaign. Alas 5:15 na. Action Radio Philippines Standard Time. Sa sining bahin mga ka-aksyon, piho ko nga nagasinong-bali lang mga salakyan dari sa Bacolod mo. Ibaunta mga ka-aksyon, ang observation report sa patrol. Aksyon Radio. With Aksyon Eden Aboso, basta Aksyon Eden, no? Yes, basta Wednesday, no? Wednesday Tagalisubong. Aksyon Eden, mayong hapon, please kabin. Good afternoon, Action Mark. Sa kanan natin yung mga ka-aksyon, sa kanan-tanan dira. Yahoo! Naman daw, pero sa iba madamo sa aton sining makita sa palibot sang syudad sang Bacolod kay kadamo sang salakyan Action Mar nagapaimbisanay kag nagapauna-una lang sila. Mot ano ning hinagaw ginila no. Siguro te para kapuli man magkapahuway galing kay alas 5:16 sa subong do kataas siya kay haring adlaw no. Sige mo balaan nga off-duty na sang iban. Si ang iban, dako pang tiyempo, tanag para magpamerkado, para kabakal sang ila, sinitag sa mga kabakal sang ila, sulod-anon karon sa gabi. Para sa tagsa nila ka mga puludan. May iban sa gyapon na di lang gali nami pangapi kong aga, kunmar no, tambay sa mga kapinghan, balakang mag-ulo istorya. Sini nga hapon, kadamo magkipakapihan na labyan, nakadamo pa man sa mga nag-ulo istorya, ang iban tapos trabaho, nagadiritso, nagapulong pangapi, ginapasubside ang grabe nga traffic. Hindi man isiling nga grabe-grabe, kaya nga unlike sang una, kung may klase, Action Mar, grabe, bumper to bumper, hindi ang dalagan sang trapiko subong, no, minimal na lang, tolerable. Pero amo lang tong ligad to sang Valentine's Day, grabe ka traffic ang mga days, nagkala delay, nagkala late tungod sa mabugat nga dalagan sang trapiko. Pero subong kuan lang tolerable lang. Kag importante, shout out sa aton sa otoridad ang mga traffic lights bla nga nagagulpi lang red, nagagulpi lang green, wala nagagi sa tunga kay gaungot ang driver pag gapadalagan sa green, pag lambot crossing na pula, mapapakan yung gulpi ang preno, gaungot, pati likod, gaungot man, kinaliga itong nakita, naging Action Mar, gulpi na pula, dito man yapon sa naksidentihan, tubla sa may food panda, sa may ibang patio, pagpula na pundong motor, nag-ungot ang salakyan sa likod, nabungguan gamay. Ang gasunod pag sa auto ng salakyan, nagkuan man, nag-ungot man, mayo lang kaya naka-handbrake siguro. Wala nagruno sa bulik man sa salakyan. Ganun kayo mga mo na lang mga sitwasyon, kaluluoy ng mga two-wheels sa mga natin sininga mga motorsiklo. That's why halong-halong din sa Dalanon. Diri sa bahin sa Central Market, of course, Action Mar. Ara naman natin sining mga vendors na nag-flastar siyang ilang mga baligya sa higad sang dalan na supposed to be hindi kita no kay alagyan sa mga salakyan amo pa ni isa sila makatuga man sa pagbugat sa dalagan sang trapiko galing kay nagapangabuhi sila sari-sari man mga sulod-anon pang gabi ang iban baligya man mga prutas. Kagati sa dihapon, bisan nagnubo na kita sa alert level 2, wala man yapon pag mag-o, kay tiko ano man sa alert level status. Pag umpisa sang halos, yung report mo sa aton sining officials diri sa may syudad sa Bacolod nga halos fully vaccinated ng mga Bacolod nun. Aton sining mga jeepney drivers, nagpinagusto sa pagpasaka sang pasahero. Wala na sa social distancing. Kundi nagakuha na lang sila,
kumbaga nagapadamo-damo naman sila sa pasahero, baka di gani makalabay ang hangin sa tunga sang pasahero. Kagaling may mga naghinaway kay may ara kita gagida action ni Marno nga nagpangaki nga po sa jeep hindi magduhol sang bayad kay bakit kuno may COVID. Kaya mo na dapat ang isa subong sa gusto sa atong sini gobyerno amo magpabakuna ikaw para kung fully vaccinated ka hindi ka man ma-discriminate sa ibang nga tao, especially those ang mga naga-extrahan gid bala kag mga nagasunod man sa protocol. Kagapon kadamo sa mga balita nga nagsulod sa tampo diri sa palibot sa syudad kabay pa kaya sa karon sa gabi magtulutaw-hay kita sa mga action halong-halong lagi sa tanan-man nga oras. So, observation report halin sa patrol action igalabo sa mga action din ka man sa Pinas laputon ka sa among balita kag video sama-sama tayo sige sabay taon ta sa kolag action spread. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:20 mga bro kanami ang feelings kag ka-relaxing kini Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para talis taray Heneda Ordonez mayong hapon. Manso biarni ho mayong hapon Shane Anthony areko watching live New Jersey patamyaw lang ko na. Family Lipanya, thanks. Okay, thank you. Diding Aluhamiento, mayong hapon. Okay. Inday Blaza, good afternoon. Melvin Peñafiel, Homalumina. Si Roy Recuelo, mayong hapon. Elizabeth Gamala, good afternoon. Keep safe. God bless and more power to ARB. Okay, salamat gid. Si Rochelle Fulgencio Susana, mayong hapon Mar, salamat. Alright. Afia Kim, si Inday Afia Kim, good afternoon. Salamat. Okay, balikan to na kadugaya. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dog. Report halin sa Bacolod City Hall. Action Radio City Hall Report. Mayara sa nga pahanomdom si Councilor Cindy Rojas. Action dahil sa City Hall nga balita, please kabin. Action mark karon nga ginatugutan na ang self-administered nga antigen test o kung yara gid lamang sining balay nga test kit kag ikaw gid lamang matumatong nga mag-usar sini. Pero according diri kay Bacolod Councilor Cindy Rojas, ang chair sa Committee on Returning Residents, hindi ini pwede ma-utilize action mark bilang dokumento, no, kung ikaw ang partially vaccinated o kung unvaccinated nga inbound traveler going diri sa may syudad sang Bacolod action mark. Ginpahayag diri ni Councilor Rojas dapat ang antigen rapid test nga negative result for 48 hours dapat kuha in action mark sa laboratorio kag sunod siya ti dapat mayara sang QR code. Amo ning pahanumdom ni Councilor Rojas kasunod man sang pila ka mga inquiry sa social media regarding sining self-administered nga COVID-19 rapid antigen kits action MAR. Samtang bilang chairman sa Committee on Health, ginpahayag din ni Councilor Rojas nga bisan nga nagdubo kita sa alert level 2 dapat sa gihapon nga mag-comply kag magsunod sa minimum health protocol kay sunod siya wala man nagabot singon nga nagdubo ang COVID-19 cases kag dadula naman ang COVID-19 virus. Haring tingog ni Bacolod Councilor Cindy Rojas. Actually, any laboratory man di mo naman na mabalaan kung DOH accredited sila or hindi. Basta halin sa laboratory, hindi pwede inang home kit bala hindi na pwede. Okay. Ang self-test kit nga administered. Yeah, it should be administered by a laboratory with an official result. Oo, may QR code man na, Councilor, no? Yes. Normally, halos tanan nga mga results may mga QR codes na tanan. Akon message for the people of Bacolod. Good news, we are already downgraded to alert level 2. So, but in spite the downgrade, despite the downgrade, we should still be mindful, of the safety health protocols nga in place, we still continue to wear face masks, practice social distancing, and manghugas din sang kamot, proper hygiene. Asumar po sa lamang sang tingog sang chairman sang Committee on Health Bacolod Councilor Cindy Rojas. Report halin sa Bacolod City Hall ang ka-action yung action dahil sa lagar mga ka-action sa rin kaman sa Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Alas 5:39 sa Banwa Sangkan doon ibuwas nga adlaw mga ka-action mayara sang relief distribution.
No, nga pati kayo no, ang ato sining gobyerno provincial man ginamat-amat lang ni. Sa ato sining provincial government ang paghatag sang bulig sa mga nahalita ng kunapektuhan bla sa nga Bagyo Odette nagligad nga bulan sang Disyembre kay nabalon naman nga ang Chicks area, siling kita Chicks area, Kanduri, Hinubaan, Ilog, Kawayan, Kabangkalan kag Sipalay amaning labing nga napektuhan sa paglaslat sang super typhoon Odette nagligad nga bulan sang Disyembre. Buwas nga adlaw ang team sa provincial government sa pagpanguna ni Governor Bong Lacson katubwas dara sa pila ka barangay sa Banwasang Kanduri. Ang Kanduri ang maning ika-5 na nga lugar dara sa mga Chicks area sa ikanong mga distrito nga personal nga kantuan ni Gov Lacson para nga pati kayo nun ang relief distribution, food packs, seedlings, kag ang house construction materials. Ay nakantuan na una ni Gove ang Hinubaan, ang Sipalay, ang Kawayan, ang Banwasang Ilog. So bukas nga adlaw sa Banwasang Kanduri. May duwa ka mga distribution areas ang kantuan sa aton sri nga gobernador. Mayara sang 1,436 taran karang individual ang makabaton sa ringin pag-mention naton nga bulig. Cluster 1 ara ang distribution area ipahamtang sa covered court sang poblasyon West. No? 833 ang mga recipients akon makabaton sa bulig. Halin na ni sila sa mga barangay sang Kabiyaan, Kaningay, Gatoslao kag mismo poblasyon West. Ang ikaduwang venue sang distribution area dara naman sa poblasyon East Covered Court. May 643 ka mga individual ang makabaton sang bulig. Halin na ni sila sa barangay Agboy, Banga, Haba, barangay Payawan, kag poblasyon East mga kaaksyon. So mana damo-damo man linibo ba mga lapit man 1,500 ang magabaton sa bulig halin sa provincial government. Isa na lang ka LGU makakson dira sa mga Chicks area ang natalana nga kantuan ni Gov Lacson Tibas amaning Banwasang Kanduri kag ang katapusan amo ang siyudad sang Kabangkalan. Alas 5:42 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Live extension vitamin D3 sang live Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Balik pag-acknowledge sa mga nagdugang padala sa ato sa live stream. Okay, sige. Dari kita sa kay Rochelle Fulgencio, Susana mayong hapon. Christian Menyes Villalobos, mayong hapon manda. Alright, mayong hapon Akson Marlon, tamyaw lang ko si J.R. Magbanwas, ang Lakasiliana, salamat kid. Okay, salamat.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga na-trap dito or na-stranded dito sa sulod ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sini nga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon. Report sa nga patrol sa saligid nga mga triyon. Balik nga report, Aksyon Eden, mayong hapon sa balik nga report, Press Cabin. Action Mar naglamot sa 23,800 pesos na balor sa Ginaspeton, Cebu. Ano ko naman sinta kalalaki sa Bible Operation, higing patigan sa Police Station 3, Las 2:15 kanina hapon, Febrero 16, sa Frog Riverside, Barangay Banago, Ciudad ng Bacolod. Ano nagpangin kilala kay Wilfredo de la Cruz, 43 anyos, pag-residente sa nasabit na lugar. Nakuha kay de la Cruz at Iste, kagitsil transparent kasi sa shade sa Ginaspeton, Cebu, na may kabukaton niya 3 Ramos kag iban pa na drug paraphernalia sa De La Cruz ng Police Custodial Facility sa Police Station number 3. Balita ulit sa patrol ang ka-action mo actually ginabot mga ka-action hindi naman sa sila labutan ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Ang iban nga balita nga way tabalabotan tuto karon sa aksyon na firing line alas 7 tubto alas 9 basta Miyerkules aksyon na Art Tayhopon. Si hambal ni Resti Tutu no to Marcos Duterte political dynasty no to corruption. Hambal ni Resti Tutu kaya sa nga mensahe sa bahin sang live stream. Sa mga high blood sa mga diabetic aton nga rekomendar panya
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga With the action Dale Salazar, action ang defenso. Ang kainagin tambungan mga aksyon ni Governor Bong Lacson dara sa mga Silay City sa Hacienda Makina. No? Katahom sang lugar kay dara na ipahamtang ang kung ang Bacolod City may new government center, ang Sipalay City may new government center. Ang Silay City mga kakson may araman Santo Coron, new government center man. Dara sa duta sang Halandoni family. Katahom kay nasang lugar kay bakante siya nga lote nga ang nagatubo mga kakson dalagko na nga mga kahoy mo. No, dalagko ng mga kahoy, kalapad-lapad, makin mo 6 hektarya masobra. Gindonar sa Halandoni family sa local government sang Silay City. 1 billion ang balor sang new government center ining Silay City Capital. Pero hindi mo silingon nga ang balor sang istruktura is 1 billion. Kabilugan na makakson pati ang ginatawag furnitures and fixtures. Ang target hambal ni Mayor Mark Goles kay na nga tinguan niya nga tis matapos termino niya. Naman may isa pa ka-term ni si Mayor Goles mo. Nagpapili siya lewat bilang alkalde. Galing kay Banti, wala pa siyang kasiguruduhan kung bala siya gapon ang mga mayor. Pagkatapos sa ring Mayo 9, 2022 nga election, bago mayara sa sangkay enkwentro. No? Makasilig kita ko tani nga piho nga mangin mayor sa gihapon kung ano po siya. Kung way sa sangkay enkwentro. Pagkalay ka Banti, may ara sang enkwentro bilang alkalde. Ini si Mayor Goles. E kung siya gihapon ang manidalagon, balating waan yang antis matapos term niya sa 2025. Kulo kompleto matapos na ng construction sa new government center niyo. Kaya kumasihan ang nasaan sa ginpermahan nilang kontrata at nga sang syudad kag sang saring Halandoni family ang kalabigon sang construction sa mga kakson duha balang kamadalgan perti malawig-lawig mga 4 ka tuig. Kumutanta 4 ka tuig 2025 2026 nang iguan sila. Tapos ang termino ni Mayor Mark Goles perti ay tingawaan niya. No, kaya magsiling kita mga kakson new government center home na sa no kay kadabo sa mga LGUs di nga mayara na kita ay kaugalingon nga new government center ti sentro sa mga opisina sang lokal nga gobyerno karati ang City Hall sang silay ara da nahamtang lang sa unahan lang sang ila sa nga plaza publika. Kaya ang lugar ng kasaylohan Hacienda Makina Barangay Rizal kung nagabiyahe ka mo direksyon nyo pa norte paglampuwas nyo mga kakson dara sa may Silay Hospital may bangga da patuo pabukid bla na dara ka mo liko ka mo da nason kung malabayan nyo ang solar bla da sa right side sa tuo na paglampuwas solar sa left side sang dalan may bakante nga luti da nga sa nasalindara damo sa mga dalagko nga mga kakahuyan amo na sa ang ipahamtangan sa new government center ko na Silay City Capital. Kung matapos-tapos makakso na kompletong konstruksyon ang plano dara man ipahamtang ang terminal transport terminal katahom gid man ka lugar o gali kay may nakahutig sa akon nga aksumarlon pulo problema lang di sa saring lugar ni kay nadubuan bla ag permi gina baha ati siguro antes patukuran ng instruktura pasakasakaan no pasakasakaan ang dugangan daduta para nga atis mag bahagid man di batamaan bla kaya na pabuton to magakson ay ang source of funds loan
Halin sa Development Bank of the Philippines akon DBP. Alas 5:59 Action Radio Philippines Standard Time. Evelyn Tornakin Brosi E. Corb sa Sipalay Sinig Lantawkid. Magasunod na aksyon na balita evening edition with Action Dale sa Rasal kang Action ang Defensor. Ako naman, aksyon na Marlon Hinovaya. Mga ka-aksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.